Sa Good Vibes, isa ka medical technologist nga nagatrabaho man bilang teacher ang nagaraket pagid bilang live seller agud tumabuligan ang iya nga pamilya. Pero may natabo nga insidente nga nagresulta sa pagkadula sang iya nga ginakakitaan. Ang iya nga istorya sa report ni Romeo Subaldo. Brass trap, anklet, hindi. Ay, lapit-lapit na sa lapit-lapit. May nag-answer na lapit. Lastiko, tunong, hindi. Ay, wala, next time, tunong, galit mo. Doon ka perfect sa to. Bibo kag energetic. Ini si Kendra Mariz Alo kung mag-live selling na siya. Tanan, ginahimo niya para makainganyo, maka-entertain, kag para may mag-mine sa iya nga ginabaligya. Raket lang ini ni Kendra, isa siya ka full-time nga medical technologist sa isa ka private hospital, kag isa man ka teacher sa college. Istorya niya, kinahanglan maningwa kay siya ang breadwinner sang pamilya. Family driver ang iya nga amay, kung gumalinsad to, wala sila sang permanente nga balay. Kay, ano, gid kami, yes, sir. Pigado, gid kami. As in, like, hindi gid kaya do. Abi ko, hindi na ko yung ka-eskwela, hindi na ko katapos. Kay, hindi man ko, ano mo ko, pigado, gidain, nang, wala kami balay nga amon. Ano kami, sir, for below ko guro nga halin ko pag gamay ko asa naka-graduate na ko, naka-obra ko. NPA kami, no permanent address. Pinaagi sa madamo nga trabaho ni Kendra, naka-install sila sa isa ka subdivision kag napa-eskwela niya ang iya nga manghud. Temporaryo siya nga nag-utat anay sa pagtudlo para magtuon kay manugkuha siya sang exams para magpa-US kag didto magtrabaho. Pero April 30 sa sini nga tuig, ginsugat si Kendra sang iya amay gikan sa night shift. Papauli na sila sang mabungguan ang ilang motorsiklo sang pribado nga salakyan sa may circumferential road. So, na-timing, nabunggo ko sa iyang bumper. Yeah. Tiyo mo na. Imo gid ila nego. Oo, tapos si Papa, kuya, doon naghabok lang yung angkol. Tapos napasok lang siya. Pensar anay nila, wala sa matamaan, pero nabuka ang tulan sa iya na wala nga tiil. Hindi sa makatindog, hindi makalakat. Una ako ginapanundom yati, paano na lang kami pala sa mga dodlaw. Mayo tani kung kamot na naguro, hindi makatindog pa ko, makalakat pa ko. Kung tiil, sir, 1 month na ko, 1 month na ko nga gigda lang ko, wala ka may mobra balaw. Oo. Kapanumdum na ako paano kami sa balayra namon, paano ang mga kadamo bilis ang waiting nga bills bala nga ibayaran, tapos hindi ka nakagihot, imano ka. Hindi siya makatrabaho sa ospital, hindi man siya ka-live selling. Kinahanglan pa siya operahan para makalakat liwat. Ginbuligan man sila sa nakabunggo sa iya. May mga netizens man gani kuno nga naghatag sa bulig matapos manawagan sa bulig ni Kendra. Wala siya nadulaan sa paglaom. Nagkahibalo siya nga hindi siya dapat mag-surrender kay may pamilya siya nga ginasuportahan. Bisa nagahigda sa Katri, balik live selling si Kendra. Gamba lagi ko na kay mama, yung mama, live kay kuya ba lamang hindi kuya kaano, yung hindi kuya magano. Mako ipisto niyo lang ko daw, imigda lang ko, mambalang ko, man ang gusto sa tao nga, i-describe ko lang bala ang bio. Good evening, everyone! I'm back! Tutuan talang tinuto kay hindi ko kalayo dahil sa akon balahaw. Now? Sa subong, sa live selling nagaganar si Kendra. Hindi kuno pwede nga magpahimunong na lang kay na aksidente siya. Pati gani ang ambulance driver nga nagakuha sa iya kung magparehab siya. Nakaraket pa sa iya. Sila ang manog-deliver sa baligya ni Kendra kung day off nila kag ang delivery fee sa ila nagakadto. Siling ni Kendra, humalin sang una, ginpromisa niya na nga daan sa iya kaugalingon nga buligan niyang iya nga pamilya. Isa siya sa 15 ka mga scholars ng Procter & Gamble Philippines sa Bilog nga Pilipinas sa iya nga batch kag nagtapos bilang magna cum laude sa kurso nga medtech sa Riverside College ng 2016. Bisan ano nga unos ang mag-abot, hindi siya mapunggan nga magpadayon. Kung mag-persevere ka lang, gid kag determinado, kabalas imong ginoobra. Biskan ano pa na challenges sa kabuhi mo ya. Kung sure ka gid bala nga gusto mo ni matabo, kung sure ka nga gusto mo ni makuha ang amo nga butang, makaya gid kay hindi mo gid dapat i-limit yourself lang sa amo lang na. Halin Elementary Tubtub College, nagalibod na siya halin sa Sandia pakadto sa Choco Balls para makabulig sa pamilya. Sa tanan nga inagyan niya, isa ka bagay ang iya natun-an. Bisan ano pang matabo, padayon lang.